mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha patay, isa pilason sa aksidente nga nagluntad na naman sa siyudad sang Cadiz. 1.7 milyones pesos nga bilis ang shabu na recover sa bypass na operasyon sa Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Sa balita nasyonal, sa piyak na subong adlaw ginasaulog ang Eid al-Fitr, Malacañang gindeklarar nga holiday ang Mayo 3. Kaso sa COVID-19 sa NCR kag pila ka mga lugar sa pungsod may gamay nga pagtaas. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 2, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, maayong aga mga ka-aksyon, good morning Action Doors. Good morning man sa imo, Congressman Boy. Ay, Yeah, kalain. Nakalain. Ay, kalain. Good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon, nga nagawpod sa aton via Facebook and YouTube mayong aga. Dila kay share ko na aton live bala. Sige. Masaya ang ano. Masayang buhay. Masaya. Sa aton nga mga utod nga Muslim, malipayon nga pagsaulog sa Eid al-Fitr. Yes. Ang Eid al-Fitr karon nga adlaw Mayo 2, amo ni siya ang katapusan nga adlaw, no? Amo ni pagtapos End na. of Ramadan. End of Ramadan, no? Hay, isa ka bulan nga puasa, isa ka bulan nga fasting sa aton nga mga utod nga Muslim, kag karon nga adlaw Eid al-Fitr na kita. Pero mind you mga ka-aksyon, ha, although nga subong adlaw ang Eid al-Fitr, ang Malacañang nga nagdeklarar sang Mayo 3 nga mo ang holiday in observance of Eid al-Fitr. Feeling ko nagtalang na ning Malacañang mo. Nagtalang ginaguro. Ati anhon tana kay buwasya ang ila nga pagdeklarar sang holiday. Why na sila ano na, kumbaga, sige na lang. Panindugan na lang nila. Panindugan na Kaya lang. supposedly. Kaya usually kung saan, gidya mo ginayang holiday, Amo ginay holiday diba? kung saan ka sa ulo sa Eid al-Fitr. Ti ano mo? Tida mo na to nga mga Action Boy, yung mga kompanya or mga labi na mga eskwelahan bala nagtala lang natin yung San Agustin niya nag-declare ng holiday sa mga adlaw. Ang iba naman niya nga mga kompanya nagdeklara gid sa Mayo 3 gid nga holiday. Mayo 3. So. Mayo 3 kay ti amo na ang deklarasyon sa Malacañang. Oo. Ate ano mo na sige lang Kaya paguro nila ang ibang to kurang announce sang May 2, way guro nila na ano bala nahulat. Naisip Mayo. Na nahulat gid ang ano sang Malacañang. Diba May 3 nagpagawa ka kanya. Iban guro ya kabalo mag-isip. Kabalo na sila yung Kabalo mag-isip na mo. Kaya naisip na ang bulan amo natanaw mo. Ti sige, ano mo na kay amo na. So basta mo na no, Eid al-Fitr subong pero ang Malacañang nagdeklarar sang holiday Mayo 3 buwas nga adlaw. Sige. Good morning na dira sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor ya sa Facebook. Melili Oligo, Alex Fuentes, sakay Joshua Bia. Natamyaw yaman si Ma'am Van, kag si Kumaria Jinke de Alagdon. Jolo Romero Dablo. From Barangay Rumirang sa Isabela. Rumirang, doon hindi ko familiar. Isabela na. Ray Flores Baryoga, kag Vicente Samolde. Abraham Ortega, good morning mandira sa imo.
And sa mga kwandabla mga merkado, mga agagid, Libertad Public Market. Good morning dira sa inyo. Kag sa Burgos Public Market, ang Central Market aga pa wala pa man ni sila daya, no? Pro ara man kung sana ara na pro sa sulod. Sara naman. Ara sa sulod. Kapangapi ah. Hindi kag may ara nga mga kisa da kuha ni bakal sa kun ano mga black loom nang isa sa mga let's say may mga costume kuan kita na Okay, mga damo na action boy, damo ka mapilian yan. sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, duha ang patay samtang isa ang pilason sa aksidente nga nagluntad mga alas 4:10 ang takna kahapon sa Hacienda San Jose, Barangay Mabini, Ciudad San Cadiz. Gin-report nga dead on the spot ang 11 anyos nga menor de edad nga lalaki kag napatay man samtang gidabulong sa ospital ang isa ka 16 anyos nga upod sini. Ang mga biktima tanan residente sang barangay Tinampaan sa mga syudad. Samtang maswerte naman nga nakaluwas ang isa ka 13 anyos nga driver sang motor nga natukiban nga wala sang driver's license. Sa investigasyon ipatigayon sa Nanday Police Corporal Dindo Ibag kag Police Corporal Peter Jan de la Cruz ang Cadiz PNP Traffic Section nagadalagan sa parehong direksyon ang motorsiklo kag ang GMC truck nga kargado sang tubo ang ginamaneho ni Bertito Montinola, 55 anyos kag residente sang Barangay Mabini. Alin sa Barangay Mabini ang trucking nga magdulong sang iya karga nga tubo sa kanibungan na transloading. Samtang magapauli man sa Barangay Tinampaan ang tatlong nagaangkasanay sa motorsiklo sang mag-overtake ang motorsiklo sa trucking apang nagtumbo ang nuwad-an sang control. Natumba ang motorsiklo kay nalambot sang trucking, resulta halos wasak ang ulo sang 11 anyos nga lalaki. Samtang 11 anyos naman nga dala pa sa Dr. Ramon Gustilo Hospital sa Banwa sang Manapla apang sa Iloy. Malas 9 ang takna sang gabi sang amuman nga petsa ginbawian sang kabuhi ang iya sini nga bata. Napatay bangod sa kahulog buwan ng isa ka 51 anyos sa Carmela Subdivision, Phase 3, Barangay 5, Ciudad San Silay, Negros Occidental. Ang biktima ang ginkilala kay Reneo Matugina, may asawa kag nakapuyo sa amuman nga lugar. Sunod sa investigasyon sang Silay Police Station, ang napatay ang tatlo na kaadlaw nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon kag nagahigda na lang ini sa duta bangod sa kahulugbon. Gintinguan sa mga kaingod pulian ya isaylo sa sulod sa Yabalay apang makaligad ang pila ka adlaw na sapwa na lang ini nga wala na sang kabuhi. Samtang ginabulong man karon sa Lorenzo Zyco District Hospital ang isa ka 37 anyos nga amay matapos ginlabo kag ginluthang sa sitio Bayabas, Barangay Gilungan, Banwa sang Kawayan. Ang biktima ginkilala kay Renante Gregorio, residente sa sitio Mantukdo, Barangay Gilungan sa amuman nga Banwa. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Robert Indiape, ang hepe sang Kawayan PNP, samtang nagalakat ang biktima pauli kung tani sa ila puluyan sa anggul pinalangin balabagan sa wala makilala nga mga persona kag ginlabo makaduha ka beses. Gintiro pa ang biktima gamit ang wala may baluan nga kalibre sang armas. Gilayon indala ang biktima sa ospital matapos mangangkon sang pila sa magtimbang nga braso tugas ang paglabo kag pila sa likod sang lawas bangod sang pagluthang. Nagapadayon pang investigasyon sa kapulisan sa pagkilala sa suspect kag ang motibo sang insidente. Nakaluwas sa katalagman ng isa ka barangay Kagawad sa Banwa San Calatrava matapos nga ginluthang pasado las 8 sa gabi sa Abril 30, 2022 sa Purok 1, Barangay Lagaan sa mga Banwa. Ang biktima ang ginkilala kay Kagawad Nelson Panugan, 51 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Sa interview ni Action Nelson Patinio kay Panugan, nakibot siya sa ratabo sa iya bangod wala man siya sa may nabaton nga death threat o kung pamahog sa kabuhi. Sa interview naman sa Action Radio Bacolod kay Calatrava Municipal Police Station OIC Police Major
Lumien Lidawan ginpahayag sini nga pasado alas 8 sang gabi Abril 30 sang hana nga magsakay si Panogan sa iya nga salakyan, hinali na lang siya nga ginluthang sa hindi magnubo sa anom ka matao gamit ang high-powered firearms. Suno pa kay Lidawan, maswerte nga wala maigo si Panogan, magluwas sa nawasak niya nga bintana sang salakyan. Sa karon suno kay Lidawan nagapadayon pang ilang investigasyon sa motibo sang krimen. Samtang na-recover naman ang kapin 1.7 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga sa gikan sa isa ka high-value individual. Matapos rakpan ini sa bypass operation ni patigayon sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit sa Purok Lampirong Barangay 2 Syudad sang Bacolod. Ang naaresto ginkilala kay Christian Oliveros, 21 anyos, residente sa Purok Malipayon, Barangay 35 sa Syudad man sa Bacolod. Suno ka Police Lieutenant Joven Mugato, ang team leader sa CDEU, si Oliveros, ang akto nga nagbaligya sa illegal nga droga sa pulis nga nagpakuno-kuno nga buyer. Na-recover naman sa iya ang 14 ka bulto kay 3 pa ka not-tied transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu kung ginabulanta, nagabugat ni sang 250 gramos. Si Oliveros ang karon nahunong sa custodial facility sa Police Station 2. Nakuhaan sang 1.3 milyones pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu sa 3 ka ginalegal drug pusher sa bypass operation nagligad nga gabi sa Abril 30, 2022 sa Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod. Ang manaresto mo sanday Elmar Gallego, 33 anyos, Edmar Infante, 26 anyos, residente sa Syudad sang Silay, kag Baby Girl Villarna, 33 anyos, nagapuyo sa Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Jory Puerto ang subject sa operasyon na Musanda Infante Cagaliego sa diin na recover sa managka-aresto ang 5 ka not-tied transparent plastic sachet sa suspected shabu. Na-recover man kay Infante ang isa ka caliber 22 revolver nga may 3 pa ka wala naglupok nga bala. Ginpahayag man ni Puerto nga si Baby Girl Villana ang anay bilanggo sa kaso nga pagbaligya sa illegal nga droga kay nakagwa nagligad nga tuig paagi sa plea bargaining agreement. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 11. Sa piyak nga karon nga adlaw ginasaulog ang Eid al-Fitr, Malacañang gideklarar ang holiday nga Mayo 3. Samtang kaso sa COVID-19 sa NCR kag pila ka mga lugar sa pungsod may jutay nga pagtaas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton drama. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 National and Good morning dira kay Imbong Diocampo sa Barangay Maaw. Yes, good morning dira sa inyo, no? Kag kay Peter Toriza Macadaya. Christine Menias Villalobos, Mang Agaman, Athia Kim Iriman, kag kay Gracia Hareta. Ari si Gracia Hareta, wa. Eda Ramos. Larry Rico, good morning sa imo. Dira sa may Purok Kalubay, Barangay Sampinit. Kag kay Remia Garcia sa Barangay Panukoy. Torco Jonko, oy, tol, may agadra sa imo. Kag kay Homa Lomena, good morning man. Yes. Kag sa aton dira nga mga kabyanan sa luwasang pungsod. Si Miss Van, kag si Dr. Matt Mayo, sa Rochester, Minnesota. Good morning. Good morning. Miss Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Arizona. Sa kay Yvonne Buzer sa Germany. Atong mga kwanto dito halinsiya. Atong mga bayabas. Amot lang, wala ka balo. Dito basi dito to halinsiya. Anyway. Si Miss Lily King, kumusta? Okay lang. Naka-connect ka mo ay. Wala pa ko ka ano sa iya ka message sa iya kung nakaido ka busy siguro sa live. Ikaw ang busy, abe. Ha? Basi ikaw man ang busy. Gani man. Ikaw bramta mo. Ikaw bramta mo. Sabad. Good morning lang kay Tia Kim Riman kag sa taga Sagay ko no. Nelia, salamat. Pang great na area man. Ano, taga-sagay Nelia. Ano? Taga-sagay nga si Nelia. Ano na? Guro no. Good morning na si mo Nelia. Good morning sa Kamatia. imo. Kung sino ka man. Kung sino man si Nelia. Kung taga Sagay ka gid man. Oh. May mga parintin sila actually connection boy sa Sagay. Si Atia. Si Atia. Ato bilang upo di bilang Ah. ay way kadikali na sang pagdulong yato sang ano bala sang Suman. Asang kwan. Oo. Suman. Oo. Iya to kasin nga nagbakasyon dako no from Sagay. Okay. Sige. Si Anthony Louis Habagat, mga agaman. Dira sa kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning. Kag sa kay Jean Buarom.
Kag sa kay si ang akong classmate bala nag-birthday kahapon. Aha. Si Virgil Legaspi Coloso. Ay, nag-birthday nagapon si Miss ang Virgie. classmate kag kumari So, to nag-attend be. ka? Waya. Away, abi Kay ko. way mo kong in-invite. Ay, kala. Balo ka basta hindi mo ko pag-invite, wala ko nag-attend. Way Oo. ka nag-attend bisan gina-invite. Gani man. Depende sa ano kada Depende. ka busy ka ganyan daan. Depende sa sitwasyon ano. So, mga ano daan, belated happy birthday dira ano kay Virgil Legaspi Coloso kahapon nga daw. Hamba ko ang mga taga-Sagay, Rizal, Nelia. Wala ka ba hambal Rizal? Oo. Ngalan sang sa uma uma nila. nila ni Nelia. Way man ginbuta ko man ni. Ang Gani. alan sang uma nila Nelia. Sa ngalan sa uma nila. Ay, si mo da siya. Sila nga, laban lang siya. Daw naglingin pang ulo ko sa Gani imo. man. No, sige lang basta siya? ano ni Lunes, May to. Oo. Teo, Tiya mo na, tinapos na na. Tigaling, ay na naman. Naglibog pa yung ulo. Taya sa... Pero sige lang ha. Evelyn Silveva Manankil, good morning. Ronald Valladolid, mayong aga sa imo. Kay Adin Abbas Borneso, si Meli Magallanes, Jane Alojado Belonta. Charon Mahilom, good morning. Charon? Charon, gidya. Charon, CH, gidya. Okay. Si Edmil Acelar Campos Sagrado, good morning. Dodsky sa Papak, good morning. Annabel Oroseo, si Helen Cabales, Tata Jokno, Albert Kaluoy. Uy, good morning si mo Albert Kaluoy. Reynard Halandra, good morning man. Ariel Magtulis, Ana Famoso, si Eileen Entes Araman. Araman Action Boy si Miss Remia Garcia. Yes, of course. Claudette Pablo, Larry Rico, si Bebing Severino. Beverly Cruzat, araman siya. Si Marisa Galo La Chica, good morning. Jan Lascherre, Araman. Araman siya. Yes, oo. Si Damo. Elena Alegarbes, good morning. Dunya, si Dunya. Si Dunya, Elena. Wala Dunya. siya nag-comment. Ba siya nag-comment? Wala siya nag-comment. Donya Elena Alegarbes, the wife of Don Ikong Alegarbes. Sana, sila niya Tia, damo kung nagkapamati sa atong taga-Sagay. Of course. Of course, sa Tia. Bisan din nga lugar sa Negros Occidental. Kag diri man sa Murcia, damo ga monitor. Batian nila sa CP ko kay Galakat Gatanaw live. Ang sandada kang dusmo andaman gid. Oo. Nami ni Goro ba si Blaga sakay siya. Naglakat sila, no? Siya Tia do ka cryptic siya nga pagkatao. Cryptic, anong cryptic? Alam lang do pakton mo kasi ko pakton pa ako ning panghamba yan niya. Okay lang na siya Tia. Kay Evelyn Silvela Manankil, good morning. Always Sa Granville 1. Dahil sa may Granville 1 man silingan. Yes. Granville 1 man. Granville 1 sa Mansilingan bla. Sa may dinadampi. May pagliko mo sa wala, liko kas tuo. Ay. Sa sulunan, sinara na siya. Hindi niya mo. He'll have here, ara man siya action boy, watching man siya, Describe ko pag-ijak nun. Nakabongga sa liko, sa wala, kag sa tuo, no? Good morning sa imo, Si Lester Ray Benitez sa Good Morning, mandira sa New Zealand. Oo. Kag of course si Ayes, kag si Aya Fire. Teacher. Ay, kalain. Hambal ni mama sa kong luya, si mo magbasa. Ay, kalain. Ay. Sorry, ma! Luya. Nan. Sabi ma, kay ma, dapat holiday, bitali subo mo. Provisan holiday, may duty, matagyapon. Nan, ginabantayan ka mo sa mga... Anong tagapakot? Melvin Piñafiel, good morning, man. Si Dance Libuon ni Menyo, good morning. Ruben Rivera, araman siya. Oy, Pare Ruben, morning ah. Ay, kilala mo ni Gila? Si Pare Ruben Laya ko, nang ginatami ako Ruben tampos. Tambo. Sabad. Si Ma'am Loing Melos, morning mandira, kag kay Melchor Melos. Si Teacher Romela Ilustre Aravalo, kag si Cielo, kag si Excel Frey. No, sa aton ba lang nga paglutam yun, ay muy muras taas na mga kabataan nila, no? Nga lang sila mga bata. Standby na sa mga balita national.
Alamin kung paano sumali sa ACS-Milyones! ACS-Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS-Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Magapabilin nga holiday ang Mayo 3 tuig 2022 bilang pagdumdum sa Idul Fitr. Inihangin anunsyo ni Executive Secretary Salvador Miguel Dea. Ini sa piyak sa pahayag ni Bangsamoro Darul Ifta, Executive Director, kag Grand Mufti sang Bangsamoro nga si Sheikh Abu Huraira Udasan nga subong adlaw Mayo 2 siwaton ang Idul Fitr o kon ang Feast of Breaking the Fast. Ginpahayag sa Octa Research nga na-record ang gamay nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa National Capital Region o kon NCR kag pila ka mga lugar sa Pilipinas. Sa laging handa online public briefing, ginpahayag ni Dr. Butch Ong sa Octa Research nga yara sa 0.7 o kon 0.71 sa reproduction numbers ng COVID-19 nga may pagtaas pero hindi naman tuman nga makabalaka. Ang daily case nga na-record ang below 200 pa lamang kag maayo pa sa gihapon nga bantayan ang mga probinsya nga magsunod sa adlaw kung magsunod sa health protocol tubtub sa adlaw sang eleksyon. Kalakip sa ginabantayan magluwas sa NCR among Cavite, Rizal, Cotabato, Zamboanga kag Batangas. Ginatudlo ang rason sa pagtaas ng kaso among mass gathering nga may kaangtanan sa eleksyon. Ginpasidunggan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanan nga mamumugon kadungan sa selebrasyon sang adlaw sa mga mamumugon kung Labor Day kahapon nga adlaw Mayo 1. Sa opisyal nga pahayag ni Duterte, ginpasiguro sini nga ang iya administrasyon ang padayon nga maghatag sang oportunidad sa kada individual agon malambot ang ilang nga ginahandom. Nagalao man si Duterte nga ang selebrasyon sang Labor Day maghatag man sang kahigayunan sa kada mamunggon nga mabatyagan ang matuod nga rason sang ila paghimakas. Ginpahayag man sa presidente nga ang mga Pinoy nga trabahante ang kilala bangod sang ila nga passion, integridad kag pagpakita sa isa ka matuod nga professional. Nagapati man si Duterte nga ang Labor Day pagpanumdum nga dapat ipakigbato ang kinamatarong sa mga mamumugon kag usisaon ng sistema nga nagaapekto sa ila.
Nagabuylog ang opisina sang Vice Presidente sa Pungsod, Pilipinas sa mga Pinoy labi na sa mga mamumugon kadungan sang selebrasyon sang Labor Day kahapon ni adlaw Mayo 1. Sunod kay Vice President Leni Robredo, liwat ginpakita ang pagkabakod sa dignidad kag maayo nga pagkabig sa pagtrabaho kag nagatrabaho agud malampawasan ang adlaw-adlaw nga pagkinahanglan. Dugang pa ni Robredo dapat dumdumon sang kada isa nga ang kada trabahante ang may kontribusyon hindi lamang sa ekonomiya kundi bisan pa sa paglambot sang kada pagpabakod sa demokrasya kag komunidad. Nagapati man si Robredo nga maangkon sang pungsod ang maayo nga progresibo nga kahimtangan kung ginakabig ang mga mamumugon bilang kabahin sang panggobyerno. Ginpahayag naman sa anay senador kag nagadalagan luwat nga senadora nga si Lauren Legarda ang iyas nga pagkabalaka sa paglapdak sang dengue sa apat ka rehiyon sa pungsod nga among Zamboanga Peninsula, Cagayan Valley, Western May Visayas kag Davao Region. Sunod kay Legarda nga bisan alerto sa mga sintomas o kung kinahanglan mag-alerto sa mga sintomas ng dengue, pareho sang mataas nga hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang lawas. Dugang pa niya nga maayo nga magkadto gilayon sa ospital bangod pwede nga ikamatay ang dengue kung hindi sa gilayon matatapan. Bilang isa sa mga sponsor sa Universal Healthcare Act, inganyo ni Legarda nga usisahon sang Kongreso ang implementasyon sang sininga kasuguan agud mabuligan ang mga tao nga kinahanglan dalon sa ospital bangod sang balatian nga dengue. Ang Universal Healthcare Act ang isa ka kasuguan nga nagapahayag nga ang katapo o kung katapo ang tanan nga Pilipino sa National Health Insurance Program nga naghatag sang barato kag dekalidad nga serbisyo medikal sa mga pumuluyo. Dugang pa sang anay senadora nga dapat mangin prioridad sa gobyerno ang ikayong lawas ng kada Pilipino kag dapat nga padayon ang suporta sa mga programa sang gobyerno nga nagahatag sang bulig medikal. Naglambot sa 50 degrees Celsius ang kainiton nga nabatsyagan sa syudad sa Dagupan, probinsya sang Pangasinan sang Abril 30. Ini na record pasado las 5 kontak na sang hapon. Sa report sang Pag-asa, may 5 lugar nga naglapaw sa 40 degrees Celsius ang heat index. 46 degrees Celsius ang nabatsyagan sa Apari, Cagayan, 44 degrees Celsius sa Lawag City, Ilocos Norte, 42 degrees Celsius sa Kasiguran, Aurora, Masbate, kag sa syudad naman sang sa Naiya o kon kag naiya sa syudad sang Pasay. Humalin Marso 1 tubtub 30 naglambot sa 54 degrees Celsius. Ang pinakamataas nga na-record nga kainiton sa syudad sang Dagupan sa Abril 20 kon 22 tak na alas 2 sang hapon. Action Radio Philippines Standard Time las 6:30. Belated happy birthday liwat sa akon kumari to be kag classmate Virgil Ligaspi Coloso. Trek sa Iboseo, good morning sa imo dira kag Hilda Alfaraz. Ma'am Van Mayo ara na naga standby na kita mag-action sa action report second portion upod action Fred Salanga. Balikay kita sa action balita morning edition upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Life Extension.